Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati kag syempre welcome sa itong pagpangalagad sa This Is My Life, Lunas nga edisyon. Upod ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma sa unang adlaw isang pagtrabaho na naman naton sa bugos nga simana. Pangamusta naton sa inyo. Sa kutob sa malabutan sang aton man pagpangalagad sa sininga hapon, dali lang kayo kan budlayan, di ko kasahuan, no? Diri iya sa Dagmanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag syempre sa malabutan sang aton sini paglingaw sa inyo sa sininga hapon. Mga kaiping na ito nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan, paamo ganap na. Sa bugos nga Pilipinas, syempre, sa kutob sa malabutan neton sa ibang pagin nga mga pungsod. So sa inyo, mga palangga neton nga mga tagpalamatiop din ninyo si Tita Wilma, tubtub technology stress iya sa sininga hapon. Kailingawuna naman naton kamo, divert kadali, na? Mga pila ka oras, na? Ka oras kag tunga, updanay kita, na? Tubtub technology stress iya sa sininga hapon. Gani, relax lang kamo dira. O, ano na naman, sa itong dara mga senior citizens, sa itong mga young ones, kamusta ang inyo Domingo nga adlaw, po ng inyo sini pamilya? Bala nagpasaway sila sa inyo o kung wala? Kung ikaw man ang nagpasaway. Tano panyaga, tada man? Anong ginsaluhan na itong dara? Do kay nami lang, no? Manayanaya ang mga nawong tungod na kita ang silak ni Haring Adlaw aga pa, nagapainit sila, kag siyempre nakahatag kapagsik sa lawas nakahatag dugang energy, of course, di ba? Ang silak sang adlaw. So, ano naman ang inyo ginhimo da? Ano ang inyo pagiging ginsaluhan panyaga? Ano sudan nyo da panyaga? Ako niya, seashells on the seashore. Paamo ka na. Kaya daw nahidlaw ako sang pakinhason sa baybayon. Nami, timutangan ko malang to ining gamay nga kapayas. Balunggay man no? Gisaon mo sa luya, bumbay kag ahos. Gamay lang gin nga mantika. Tapos butangan mo tanglad. Asus, may pares ka lang dabi nga. Anong pares nyo nga pagluto sang isda? Pinamalhan or pinirito or pinaksiw. Paano ka na bala? Tingiban sila nagprito kami tawi manok. Wow! Fried chicken. Ang ilas ni Sudan. Pero mas may namin yung isda na bala nga ingagmay nga labas pa basi sa inyo na yung mga sa inyo na yatawi ang mga may edad na ay ta naman na ginadinay nga may edad kita na pero amo inang manami kay sa buruso iya nga sudan sa tiun sing pagkaon pero mga anak kung ang pinakamanami bala na makapamahawid kaya kanon hindi nga siling kalabanan sa mga kabataan nga daan lumpat lang mo diretso panyaga kay ti mabugtao alas 11 alas 12 o igo naman dama siling kami naman target ito hindi at kay tuod ina kay ti kung gabi taga ano oras na kamo gatulululog na wala na problema as long nga ginatungdan ninyo inyo tag sa responsibilidad dira sa inyo puluyan as long ang inyo sini mga responsibilidad sa inyo kaugalingon sa inyo trabaho wala ginakulang na basta responsable wala question na kinahanglan man halungan ang aton lawas
Di, kamusta na da? Nakagwa-guwa na kamo dire kag kalagaw-lagaw. Abi pag hinay-hinay lang ha. Sa gihapon, ara pa ang virus nga aton kaaway nga hindi naton makitaan. Di ba? Hindi gid naton gihapon makitaan ina. Mayara gani nagasiling tawi nga tuod na nga nagapa-exit na kuno. Na kuno ha, nagapa-exit na kuno ang pandemic. Though nakabati kita sina, nakakita kita sina sa social media, pero suno man sa itong expert, daw wala pagid inaiya klaro. Na? Suno sa ila, wala pagid inaiya klaro. Ginapahinay-hinay gihapon kita sa aton sini mga expert. Ilabi na sa araiya para sa itong ikaayong lawas nga para sa ila. Kinahanglan sa gihapon na itong iya ang paghalong-halong. Hindi bala titawa? Yes, oo. Na? Ang siling pagigani na sang isa, may isa ka health expert mo. Na? Isa ka hospital consultant kasi Dr. Albert Domingo siling niya hinay-hinay. Hinay-hinay lang ang nagkalain-lain nga sektor sa pagtalakay sang pandemic exit nga ginatawag. Saya tama pa ni ka-early, tama pag iya ka-temprano. Kay basi bala ina, no? Assuming na naman kita pagkatapos makahatag ina sang fake nga security para sa tanan. Nga liwat na naman na pamatyagan ta daw hilway kita pareho iya sang mga kapispisan nga kung bisan diin na lang maglupad kang magkadto kang magdapo nan pagkatapos gani ang ending kaluluoy na naman ti daw amo na bala. So kinanglan hinay-hinay gihapon hindi kita magpabaya batok sining virus nga ini nga padayon naton iya nga ginapakig-away na imposible sa karon suno sa mga experts naton mo nga gid bala nga magtala na kita bala sang insakto nga petsa kung saan ugin makaangkon sang pandemic exit. Ginatawag man ina gani nga endemic o kung ang transition sa new normal na di bala dapat hinay-hinay careful kita kay ang problema dira abi siling gani nila bag-o pa lang mag-umpisa do pareho lang nga bag-o lang nag-umpisa ang pandemic kay ti nga kita nung kinaran-karan kita sa bago nga variant di ba ang Omicron variant. No? So, ang atong lang ginmahambal sa itong mga palangga nga mga tagpalamati sa gihapon pa dayuno naton ina. Ang ang paghalong. Hindi na makakasadto niya ang face mask. Basta makagwata gani sa itong balay, ha? Hindi gid pakalipatan ang face mask. Kung posible kag kaya sang powers nga mag-double face mask, okay pagid. Kung do ka budlay ti surgical face mask, sampawan na itong sang tela, bala, inang cloth nga face mask, para nga daw hindi tama gid kahuot para sa itong ang pagginhawa na pero ang pinawagan naman sa Octa Research Group kag ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joy Concepcion nga magtukod sa karon pa lang ang gobyerno sang plano in kaso ginman nga maangkoy na ito ining pandemic exit ginapaboran ina sa aton mga health expert suno sa ila kinahanglan lang mahibaluan iya sang tag sa Pilipino sang tag sa kapamilya nga bala ang aton pag-aatubangon kun magwa kita sa aton panimalay ang mga nagahulat dira nga peligro na anong nagahulat dira nga peligro kag ang himuon namon or anong himuon ko para malikawan ko inang mga peligro nga ina. At least nami kung aware kita bala. Kay in case gid man kung gid man ang epekto sa aton kung hindi nami kabalot sa aton dapat himuon kag makasali kita, di bala? Pero kung hindi gani atakihon ka mo gani isang nervyos kag kahadlok ti hindi gid siya nami na kinahanglan sa hambal gani isang aton sa ni mga expert nga dapat may ara lang gid siya permi kita sang ginatawag na ang contact tracing na para sa aton sini ang mga LGUs mas banamo ang testing kag maayo nga ventilation sa tanan iya nga mga facility no amugin man ang dapat naton himuon siling nila tawi
ano gani subong adlaw? Ay, katapusan na iya nga adlaw sang katapusan na iya nga adlaw sang bulan sang Enero. Pambalan din sila. Di ko katapusan sang, ay, karon sa tungang gabi, iya, Lunar Chinese New Year, sang aton sini mga kauturan nga mga Chinoy, mga Chinese Filipino na ito. Di ba na estudyante na isang last Saturday ng mga pampaswerte kung gusto ninyo, tihimo man kamo no? Kung may ara, di ba? Oh, wala na yung problema. May ara, silingan niya, tawi, may fireworks. Hibaluon, tanabi karon mamangko tabi kung may ara tuod. Paamo kay na bala. Kay tibisan pandemic, base iya may ara iya selebrasyon, paano mo ka na bala, di ba? Ngayon di iya kinahanglan nga magtipon pagyan. May ara nga virtual, may ara nga tiara, pero mintinahon lang, pero limited lang do something nga among sinay, maluon taman na Antes ka mo magpinulok-pulok, da kang magwa, kang maghala pa sayang-sayang sa mga dalanon ninyo dara, ha? Paghalong. Pero amin ninyo, may nasipletan ko ba lang nga medyo masubo-subo man nga balita man, na? Medyo masubo-subo nga balita. Isa ka matahom nga linay, paamo ka, masiling nag-suicide na, mo nag-question dara, na? Ang Miss USA 2019, USA. Miss USA nga si Chesley Christ. Si Chesley Christ, isa ini siya ka entertainment correspondent kag ginkoronahan bilang Miss USA sang 2019. Ti sino sa report nag-suicide ni siya na nag-suicide pila ng edad yaw 30 years old. Yes, 30 years old na. Nag-graduate ni siya with honors pa na, ha? Nag-graduate siya with honors sa University of South Carolina. Kag sang uli, nag-graduate pagid siya sa Wake Forest University School of Law. Tinasalapuan siya and responsive na sa ground outside no sa dalan sa gwa sa New York high-rise apartment, mataas yung klase sang apartment. Suno iya sa report sa mga kapulisan. Kag ang masubo-subo lang gid. Hindi sinabasahan ko man kay ina nga may ara siya nga gin-post, no? May ara siya gin-post sa iya sining Instagram. Gado nagapakita, gado nagapaalam na siya. Pero hulaton tayong development sina kung ano gid bala ang may tudtuod nga istorya sa likod sining report nga nag-suicide ang 2019 Miss USA nga si Chesley Christ. Alis 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagapamangkot, gali danay ka sa inyo, gali mga greetings, kahit tikabalo kita, nga itong mga kauturan, may ara nga nagaupod sa ilang mga radio, di ba? 684 kHz, ara kita daya sa inyo lilisuan. Kag siyempre man sa mga nagaupod online, via Facebook Live, ara kita sa Action Radio Bacolod Live, di ba? Pag magluwas ni maka-update kita dira tub-tub-tek na alas 3, makita kang mabasahan ninyo man dira mga updated reports ng amon sa News Center, mga updated reports ng amon sa mga field reporters na dira ninyo iyang mga breaking news na mga big news nga mga breaking news, mga flash report, makita ninyo dira sa amon Facebook page sa Action Radio Bacolod. Na kang amon sini mga live programs sa public and current affairs program. Pati na This Is My Life, kagang aton may tahuman nga drama. Pero sa miara kita dira iya chat room para sa live program. Ay inyo dira mga greetings, inyo dira nga mga pagpanamyaw, inyo man mga reactions sa mga gina-share ni Tita Wilma sa inyo, pwede ninyo dira mapadala, i-type nyo lang sa aton chat room kay tingwaan man na nga mabasahan karon ni Tita Wilma. Na? Okay, kag sa ilaman mga radyo, kung ikaw man dira may mga cellphone, sa aton man mga listeners dira nga may mga cellphone, mga ka-action, inyo man mga greetings, kag inyo man mga reactions, opinions, sa aton ma-share sa inyo sa sininga hapon, aring aton text hotline 0996
0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. May nagapamangkot sa itong sinipromo kay Boss Pebrero nati. Ano ba lang Pebrero? Love month na, di ba? Oy, love month na gidiya, boss. Amoy ng bulan sa paghigugma. Bulan sa mga tao nga may mga balatyagon, mga my heart. Di basta my heart ka ba siya gaginaya love, di ba? Manang nambal ni Tito Wilma sa inyo. So, ang This Is My Life program, may ara kita promo. Ado, bali, paindis-indis ginaya tinawa, no? Sang mga kasaysayan o kung mga istorya ninyo na hanungod sa paghigugma ay nang mi amore. Magsiling one who say the word mi amore, my love, di ba? My love, amo na mi amore. Mga pinasahi nga laragoy sang paghigugma, pwede ninyo ma-share diri iya sa programa This Is My Life. Tika nga masiling ko basta siling ko mga istorya bala ninyo about love, ang pagpalanggaanay ninyo dara, na ang istorya sang inyo nga paghigugmaan ay masubo man, malipayon man, ikahatag man leksyon, di ba? Napunan sang inspirasyon, ang mga kasaysayan nga napunan man sang pagtuon. Pwede ninyo mapasakop diri sa aton competition. Padala nyo lang inyo sulat diri sa Action Radio Bacolod. Ang pamangkot de sino pwede maka-intra. Bino, tanan kung gusto ninyo. Kung gusto ninyo ang inyong mga istorya ipakigbahin diri sa This Is My Life para man sa tanan. Pwede gid. Bisan taga Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, diin man ikaw nga bahin, diin man ikaw nga bahin sang Pilipinas, diin man ikaw nga bahin sang kalibutan, kung luyag mo i-share diri sa This Is My Life. Welcome gidya. Pwede gid, no? Lalaki, babae, pwede. As long na nag-edad ikaw 18 years old or just 8 anyos pa ibabaw, na? Pa-share ninyo diri sa aton competition o kung pwede kung padala ninyo diri inyo mga sulat. Pero paano din nyo padala? Tapos lang na Tito Wilma, di ba? O, pwede ninyo madulong diri personal sa Action Radio. Bilhin nyo lang diri sa aton guard. Hatag na kayo, mabanton man na diri namon sa Action Radio. Of course, personal man nga mabanton ni Tito Wilma. Pwede kung lapit man lang. Kung pwede, ikaw iya makagwa. Kakabalugin kita nga ginalikaw ang face-to-face, di ba, tungod sining pandemic, pwede ninyo inaihatag, idulong diri. Sa diin, ari lang kami sa putok-putukan sa Will Rose Building, na Penthouse, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Diri sa may, ano nga barangay sa Bacolod? Barangay 9. Ari lang kami di sa atubangan ayon sang emergency entrance sang Western Visayas Regional Hospital o kon Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kita nyo din puti nga building nga taas. Ari kami sa babaw-babaw sa 4th floor, na? Hindi gani pwede nyo man mapadalang inyo mga entry sa digital platform, no? Hindi, sa diyan tawe. Oo, pwede man sa official Facebook page. Sa Facebook, sa akon sini official Facebook page, Action Wilma Sugaton. Na pwede ninyo dira mapadala. May nabato na ako. Kag pwede man gani sa personal kong nga account, Wilma Antupina Sugaton. May ara man nabaton si Tita Wilma. Or if not, pwede man sa sa email sa Action Radio Bacolod, no? Ano ganing email ad sa Action Radio Bacolod? Ari pwede niyo ninyo mapadala sa Action Radio, small caps na na Action Radio Bacolod News, dire sa news. Action Radio Bacolod News at gmail.com, na pwede ninyo get. Kag kung sa personal ko naman ninyo mapadala, ti messenger mabaton gina ni Tita Wilma sa na mentionar ko na. Pero kung inyo man dira ihinago, alias yung inyong ngalan ang lugar sa inyo sina istorya, pwede ina. Pero hindi gid pagkalipatan nga ilakip mo sa imo sinisulat ang imo tudtod kompleto nga ngalan, address kag ang imo sini contact number. Na
Di ba? Oh, ti ko magpasakop kung may ara man kaayuhan. Of course, may premyo iyang Action Radio Bacolod nga ihatag para sa mga magadaog nga mga matahom nga mga istorya na hanungod sa paghigugma. Ang Action Radio Bacolod para iya sa This Is My Life winners. Ang mga winners may ara kita tatlo ka grand prize, 5,000 pesos, 3,000 pesos, and 2,000 pesos. Kag may ara pagid kita kapito ka consolation prizes nga magabayton sang tag 500 pesos. Nan, kung ang iban nga nakapadala na, kamodera, suguri na kag ihingagaw. Gabaton kami, batuno namon ina, tubtob Pebrero 10, no? Tubtob Pebrero 10, babatuno namon ina. Ang announcement of winners mismo napamo ka na bilang, mismo sa Valentine's Day. Ha? Sa naman ko, to last Saturday, wala ko ya Facebook account, wala ko ya FB account, ano man, sang namangkot sa itong text hotline, pwede 50 isulat mo lang, kag idulong dere. Kung wala si Tito Wilma, pwede mo man mabilin sa amon sinigard, kay mabanton ko man inaghihapon. Ha, mo lang na iya ka simple, Alas 2:09 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga produkto ng isang Dr. Alfred, siyempre, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay lang dira, kag kamusta man ang inyo sini iyang, kamusta ang inyo sini Domingo, okay lang? Yes, tawe, paano ba yung unta na sila, anay? Way na sa gabang ngirit, ha? Nga way ka na kangirit, ha? Pamo ka na. Sir Meleli Uligo, mayong hapon. Mayong hapon lang da sa imo. Live tawi sa Barangay Kapitan Ramon Silay City. Amo na galiway kakarak na sa silay, ha? Sir Meleli Uligo, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Kag, Ma'am Chinky Dialagdon, yes, ma'am, ayong hapon, Tita Wilma, kay B-Boy Villasor, kay Vanessa Mayo, kay Vanessa Mayo and Doc Mayo, Nuwal Amar, kay Lily King, Alex Montesa, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona. Ma'am Chinky, salamat gid sa pagpadala sang stars sa Action Radio Bacolod. Thank you, ma'am. Tamyaw man please, Ma'am Vanessa Star.
And Doc Mike Mayo, Chinky Dalag Dunawala, Mark kag Alex Montesa, nga mga anak mo. Painaiyahali naman kay Meleli Uligo. Abaw ka na, Miguel, sa Sudan mo da panyaga, Sir Meleli. O, may Sudan niya kuno niya panyaga. Bisaya nga manok kag ubad nga may munggo diri sa Oma Barangay Kapitan Ramon. Pahisa-hisa lang na siya. Sige lang. Hindi kay kun diri sa Bacolod mahal ang Bisaya nga manok tudtod. Kadto ka sa Burgos sa Libertad ay bakal ka dala iyaw ay kay hindi ka mangirit tululuwa mas kamalahalon, di ba? In the Ron at Trava, good afternoon, good PM, Tito Wilma. Yes, salamat man. Good afternoon, Tito Tamiyo, ko mga staff sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Radio Bacolod. Stay safe and God bless. Yes, Miss Connie, salamat man. Okay, Rick Henteliso, Tito Tamiyo lang tiya ko Manay Sugdon, tiya ko Manay Sugdon sa Pandanon siguro. Pandanon DSB. Juvie Monares, good afternoon Tito We. Yes, good afternoon to We. Naga crochet ay kanami sa Julie Militado Patrimonio. Sagad kagali mag-crochet tinami ka maghimo bonnet di ba? Ako ga bonnet ko. Tapos ining nami ka maghimo scarf. Mga amo na di ba lagi na crochet na siya? Yes. Siling ni Miss Julie tawe naga-crochet while listening sa imo program. Sudan tawe KBL bukang mga bongga sa mga sudan niyo ba? KBL, thank you kid. Ang kadyos na baboy kaglangka. Pero abi mo ko nami ang nabalaan, tapagid para magnamit ang baboy sa KBL. Sugba, try nyo bala sugbaan ay kaga amo pagluto. Nan, mas manami siya. Or may ara, kamulit say may mga, may mga leftovers kamo na lechon na nami isa. Nag-ara ka naman mo to Wilma. Hindi kay tuod, kay natilawan, nakaluto, tayo mo. And then, Chinisulgon, dire sa may Valladolid, mayong hapon kuno Tita Wilma. Tuwet tamyaw kung gali pamilya Kalimpag kagrivilla nigapanamyaw Anadet. Kalimpag Anadet. Paamo ka naman. Lani Herumiano, hi! Kamusta ikaw, Ma'am Lani? Good afternoon, Tuwet Monitor from Barangay Hibuan to Pasquipis. Stay safe and God bless. Kamusta man ka mo dira? Stephen Santillan, mayong hapon, Tita Wilma. Mati lang ko diya sa Cainta Rizal. Salamat dito to Stephen. Live to sa Puro Cosmos, Bago City. Kane Valenzuela Montales. Okay, dire sa may Bago City. Din gani sila man. Nining Mugar, asa Puro Limbo sa Bago City. Kamusta lang dira sa inyo? Mga listeners dira sa may Puro Limbo. O mayong hapon lang dira. Mayong hapon, Tito, monitor lang ko di sa may Barangay Pandanon, DSB. Christine Minias Villalobos. Hi, Miss Christine. Diding Alohamianto, mayong hapon, Action Tito Wilma. Monitor from Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw. Alohamianto family. Salamat, gid. Araman Sinday, Virgie Ulpinda, Tito We, happy Monday. And good afternoon. Hindi gid mahimo nga hindi kami diri ka pamati sa programa mo. This is my life, Tito We. Aridi. Ariday Thelma Iguico, Lydia kag Jennifer kag Mercy Lambert. Hi, and hello linda sa inyo. Stay safe and healthy always, Tito We, ha? God bless you and your family, Tito. Nasunod ko ang inyo ginapadala sa ako. In the words, thank you, kid. Richelle Fulgencio Susana, kamusta man mayong hapon sa imo, na? Homalumina, ba early pa siya? Good afternoon sa imo, how are you? Good afternoon, Tita Wilma. Monitor lang kami via Transistor Radio. More power and God bless. Thank you, good Tita April Joy Buena Flor Gaston. Keep safe to all ARBEFC family. Wow, thank you, good Ma'am Elizabeth Malaka, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. Ikaw man, Ma'am, ha? God bless you too and more power ko, no? To ARB. Salamat, gid, Ma'am. Franklin Telohio, sa imo salamat man. Mayong hapon. Panya, punta, sudan ko, prito nga isda, kag marguso. Marguso, ay kanamik, sampat ginaya. Pinirito nga isda, kag amarguso nga kinilaw, at
namit kinaya Sir Franklin, kag masustansya pa. Tamyaw ko lang gali dang akon family sa Handumanan. Salamat gid, keep safe. Pamilya Telohio dira sa Handumanan, halin kay Tuto Franklin Telohio. Okay. So enough lang na anay ha. Balikan lang naman na kayo ni Tita Wilma Liwat ang atong sa mga greetings. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action and nagapasalamat Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, padayon anay si Tita Wilma. Bao ara, managaw po sa itong live. Nining mo pra Sobrevega, kamusta? And good afternoon lang, na? Kamusta lang dira sa inyo? Raman si Jing Borromeo. Thank you, Ged. Sa iban, pagida karon, yes, Ma'am Jinky, yes, acknowledge. Thank you, Ged, kuno for reading my greetings, Tito Wilma. And I will yes. Mag-good night na siya. Okay, ma'am. Sleep well and rest well. God bless everyone down. Ha? Okay, kay Sir Rufino Ergabino, dire sa Hangdumanan. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon lang dire sa imo. Okay, sa sinianay nga bahin, relax lang. No? Si Tita Wilma magabasa sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton basahon nga sulat, ba istorya yan ni, istorya na ni gani isang iya life mo, istorya man isang iya sining kabuhi hasta sa paghigog maanay man, no? Siya si Clara. Taga diin si Clara, Tita Wilma. Taga Hinigaran. Ang sulat ni Clara, nagasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Clara. 70 anyos na ang edad ko subong. Wow, na. Adi kami nag-estar sa Hinigaran, Negros Occidental. May gusto man ko i-share sa This Is My Life, pareho sang iban. Natungod man sang akon inagihan. Suguran ko ang akon istorya. Abi mo nagkilalahay kami ni Lionel sadtong dekada 70 kag uso gito Tita Wilma
ang kanta sang una ni Sharon Cuneta nga kahit maputi na ang buhok ko. Sang panahon nga ato, si Lionel may nobya na. Kag ako man, may boyfriend. Pero, nangin close kami nga mag-amiguhay. Isa ka relasyon o friendship nga nagresulta sa paghigugmaanay. Kabalo ka, Tita Wilma, emotionally devastated kami nga duha. Sadto nga tion. Kag bilang mag-abyan, ginpautwas namon sa isa kag isa ang tanan nga kalain sang amon mga buot. Sang ulihi, pagkaligad, sang mga binulan kag tuig, nakibot ko. Nag-propose sa akon sang kasal si Lionel. Nga ginbaton ko naman. Bisan, wala kami mag-agi sa stage nga magnobyahanay. 1978, nagpakasal kami. Kag nauntat ang amon pag-asawahay 30 years after, tungod napatay si Lionel sa cardiac arrest. Masubo nga malipayon ang kabuhi ko tungod makaisa lang ako nagbusong kay Lionel, pero nahulugan pa ako. Kag wala na ako liwat, nagbusong pa. Pero tungod inspirasyon namon sa amon pangabuhi nga duha, ang mahal nga Dios, malipayon kami. Tita Wilma, share ko lang ang akon kasaysayan, kag kabay pa nga makuhaan man sang leksyon sang mga listener mo ang kabuhi ko. Diri lang kutob ang akon istorya, Clara, sang hinigaran. Wow. Sa imo, Clara, mayong hapon lang dira, kag madamo gid nga salamat. Salamat kin, makasiling kita inspirasyon man. Kanami sang inyo nga istorya. Pero sa tuod lang bala, nami ang nagadayunay inang mga primero, ang relasyon bala, mag-abyanay lang, no? Tapos mahulog sa ulihin, magigugpaanay, ano pa, magpangabuhi ka mo sa gihapon, doon nagamiguhay lang ka mo gihapon, na? Doon mag-abyan lang ka mo gihapon, ano pa daw tayo yun, bala? Pero manotice nyo, unlike sa ibang nga relasyon nga, gugmagi dyan sa gilayon, ubiyahanay gidayon, so nagalasawahay. Pero sa ulihin makitaan mo, ang paglasay bala sa isa kag isa, tapos yung kisa daway nalabot sa isa kag isa, pero mag-asawa man gyapon, lain sang sa mag-abyan nga nag-asawahay. Ako niya, naobserbahan ko lang na. Depende man sa inyo. May ara nga sweet sila until now, sweet man. Pero sa mga young ones, tada na nung tisyahan ninyo na mag-edad na gani mga late 50s paibabaw nga mga mag-asawa. Nanantisyahan yung ang closeness, ada gyapon, pero makitaan nyo na iya, nga very sweet sila, let's say, kung maglakad. Pero kung sa sulod sang balay, daw wala lang. Kapag tapos daw, may ara kalabanan, wala na nag-opdanay sa wala na nag-opdanay kung magtulog sa isa kahiligdaan. Nagasiparar na ang isa sa lain nga katre. Siling ko nga aamo na haw, pamo ka na bla, nga aamo na haw. Ti siling naman sa ngayon, mga young ones, ang mga olds bala, kinagadag-anay ko, no? I don't know. Imo ya kung diin, kakadtong, imong istorya to, we. Pero hindi, akapabalikan ko ya si Clara, kay ti, masubo
nga nadula ang imo ba na after 30 years, well, actually 30 years malawig na ina, no? Malawig naman ina nga pagpangabuhi ninyo nga sa din sentro sa inyo pagpangabuhi, upod ninyo sa inyo pagpagabuhi ang pulong sang Ginoo. Nami gid man na iya. Kay kung ano ang mga pagtilaw, ano man ang nagaabot sa inyo pagpangabuhi, do ka mag-an lang, bisan problema, do kahapos lang bala masolusyonan. Notice nyo man na, yes, no? Imo pamangkot, imo sa batawi. Pero inatuod na siya, di ba? Ha? Kaya nga, daw, ang mga, are naman siya, na, madumduman ko lang, kaya hindi man niya problema, ang kay Clara mo, kung i-share ya. Pero namin ni siyang ehemplo, no? Sa itong mga kabataan sa karon. Sa itong mga ulihing tubo, nga nagapangabuhi early, ngayon ako kaisablay ng, pagsiling, naluyag ko sa pangsawon ko na siya. Naluyag ko na sa iyan, ginubyo ko na siya, mamana ako yadayon. Mo na bala daw something na nga amo sina. And then, pagkatapos nga may ara nga hindi pa matuigan. Kagamunas ang relasyon. May ara nga 1, 2, 3 katuig, nagabulagay na. Do, amo na, kagkahapos lang iya, no? Para hindi ya tananaway na gina-generalize ni Tita Wilma na why ko na gina-generalize nga ang tanan nga mauling tubo palareho sina. Kay ara gihapon iya ang mga kabataan ngati ko nami ginman niya ang upbringing sa ila, nami ang mga values nga gintudlo sa ila kag ginhatag sa mga ginikanan nila sa ila, kag mismo ehemplo ang ila pamilya nga maayo. Maayo ang ila pamilyang ila ginikanan kagin padako sila nga maayo ka makita ang tanan nga mga maayo sa ila palibot nga ila man gingamit nga sa landigan nila sa ila adlaw-adlaw nga tanan nga paginawi, nami man ila pananawan ikag palindugan sa ila kabuhi, di ba? Hindi iya tanan amo sina na hindi iya tanan nga subong kay daw araan lang bala nga come and go, do something na mala mo na bisan lang sa unay nga kung mapaslawan ka sa paghigugma do katapusan na sang tanan do mga amo sina ginabatyang subong nga may ara yang lipot lang ang paminsaron, no? Lipot lang ang paminsaron pagkatapos may ara nga naga-suicide dayon, no? May ara nga pabay ida nga asya lang lalaki sa kalibutan, pabay ida nga asyang babae sa kalibutan, yung mga amo sina, di ba na? Ikumparar tabla mga sang una kag susubong, hindi amo na kay nga sa nahambal na naton kag sa ginahambal gid ni Tita Wilma, everything changes. Samtang nagalibot ang kalibutan, may mga pagbago nga nagakatabo sa aton kabuhi. Para sa kay Clara, nadula man si sinutong iyabana nalipat na des Tito Wilma na nadula man ang iyabana nga si Lionel sa iya, nasubuan man siya pero kalipay sa gihapon ara tungod matahom ang ila sini handurawan ang ila mga nakalikad ang ila istorya sa kabuhi nan. So kabay pa nga ang iya man ginpaambit sa iton sa karon iya nga hapon, makahatag man gamay nga leksyon sa mga mag-asawa, sa mga kabataan nga naganubyahan, sa mga lalaki nga may mga ginapangaluyagan. Bago ko lang natilupang na dito, Wilma. Never mind, no? Nami gidya nga ang imo mapaman, ang imo mapangasawa, nang kilalahay ka mo bilis ang maayo. Na, may ara na bala nga maka-adjust ka na sa iya mga differences, mabaton mo man ang iya sini nga mga kapaltahan, ang iya mga kakulangan, ang iyang ka-diferensya sa kabuhi pa mo, acceptance, di ba? Amo na iya, isa na iya sa mga dapat mo himuon kung nagasulod ka sa pagpangabuhi nga ginitawag. Hindi nga masiling ka, naghinulsol kung nga siya pamana kung sa una nga daan, kabalo kung amo ni siya mo na wala, na di ba ay Tito Wilma din ka na imuga kadto, but anyway insakto gid ina ba ay ho. Well anyway sa imo hindi Clara sa liwat mas nami kay ang pundasyon sa inyo pagpangabuhi amo ang pulong sang Ginoo kag siya mismo among sentro sa inyo pagpangabuhi nga duwa ni Lionel diriya sa kalibutan. So go lang ikaw, padayon lang ikaw nga puno sa gihapon sa inspirasyon sa pagpadayon diri sa kalibutan. Again, Clara, madamo gid nga salamat. Paamo kina bala. Oo, Tita We, bara sa gastubangan ko. Toto Jonathan, happy birthday. Birthday ni Tuto Jonathan Himalaya sa drama department ng among diri writer man drama talents director.
kay Jonathan Himalaya. Happy birthday. Okay. May ara gina sa current portion naman, no? Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Tuto Eddie Laos, may hapon lang datawi ari lang sila kuno gyapon ni Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Happy Monday na. Kay Alma Itonis Regalado may hapon ni Day Wilma Sugaton, ga monitor kami subong diri sa Latix Market, Fairview, Quezon City. Abaw. Ay, di magandang hapon. Magandang hapon po dyan. Feeling ko, Ilunggo ni. Di ba kayong Elmer sa bugos mga pamilya na mayong hapon kag maghailong man ka modera. Kag Manuel John Ongrang Kapal. Salamat gid sa imo si ni Rainbow Heart nga ginsenderi kay Tita Wilma. Nung Felix mayong hapon, salamat gid sa pag-upod sa imo kubos nga alagan. Paamo ka na. Kag si Inday Wilma Inocencio Cabarles. Relax lang Mabalik pa kuya, balik pa na si Tita Wilma. Para naman sa ito na tagse ka mga horoscope. Pagkatapos man sa mga importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account to me.
Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Standard time, padayon kita. Alas 2:48 na, Tita Wilma. Na? Antes man kita mag-horoscope, syempre, happy birthday, ani, sa itong mga celebrators for today. Na? Happy birthday. happy birthday. Yes, diri iya sa drama department kay Jonathan Himalaya. Drama writer, ano pa kita drama writer, director, kag may abilidad man sa pag-arte. Di ba la? Okay. Happy birthday, Jonathan. Kag happy birthday man sa mother dear ni Inday Ann Defensor. No? Inday Rosie Defensor sa mother dear ni Inday Ann sa mama ni Ann. Happy birthday sa imo. Na happy birthday sa imo. Halin man sa amon dari sa pamilya iya sang Aksyon Radio. Kag happy birthday man dira sa may Kansilayan Murcia. Kay Sherina Palmares. Inday Sherina, happy birthday. Halin man sa amon sini pamilya. Pamilya sang Action Radio, sa amon sini pamilya sugaton, of course, kag dira man kay Liper, kag kay Melanie, no? Happy birthday sa imo. Kay Fe Haspe, happy birthday man sa imo. Abaw, kadamo sa ila ba. No, sa inyo tinan, happy birthday. God bless you. Stay safe always. Kinala enjoy lang kung may gamay dala nga enjoy. Go lang ana. Yes, Tito Wilma. Miss Quizelle May Imulaga Abasolo kag Miss Jane Candido Hildori, mayong hapon lang sa inyo. Yes, sa mga nakapadala na digalis ang ila sini mga entry. No, salamat gid. Iplasta na ni Tito Wilma ang inyo nga mga sulat ang inyo sini mga entry iya para sa itong sini nga Mi Amore. My love. Para mo ka na bala. And the Julie Militado Patrimonio, yes, good afternoon. As kani sulat nyo na da, idihon nyo na, ibalay nyo na mga istorya. Hindi ang tagpila ka kilometro, ng isa ka oras ka ba sa ni Tita Wilma, ha? Bisan malipot, may nubo, maintindihan na ito ng kaundan sina, na? Kag makuhaan gidya sang leksyon, kag matahuman nga pagplastar, syempre, na? Way naliko-liko, diretsyon na, kanya okay gina siya. Mabasa na si Tito Wilma sa itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon iyang adlaw Lunes, Enero 31, tuig 2022. Nagayuhom ang mga Iloy dito sa Puluyan kay mahulat-tulat na sila karon, mga pag-abot na karon sang partner nagahumlad ang palad. At hingabot din tawi inog bayad sa mga kautangan para makapangutang naman uli para sa budget naman for the whole 15 days. Sa may ginabato niyang every 15 and end of the month, di ba? Okay na Aquarius kita anay, no? Ang unang zodiac sign Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ay ginaangkon mo sa karon ang isa ka kahigayunan para nga mapamatud-an kag mahagtagan mo man katumanan ang imo handom. May magapaangga sa imo karon nga adlaw. Isa mo kaabyan magapulo paangga sa imo. Kung hindi nahanungod sa love life, bulig na mapaangga sa imo para mabuligan mo man siya. Kaya mo ina ang iya sinikatuyuan. Hindi mo man pag-idalok basta may ikasarang ikaw. Pamensaron mo lang nga nagatanom ikaw kag may pagaanihon ikaw sa maabot nga adlaw. 21:39 17 kag 10. Mga maswati ninyo nga numero Aquarius, amethyst violet is your lucky color.
Yes, Pisces, ang mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Oh, kinanglan na gid man anaron mo Pisces. Kung himuon mo na lang bala nga habit or kinaiya mo ang pagpangamuyo. Kung sa una hindi kaya pala pangamuyo na kinanglan tun-ain mo gid nga mangin kabahin na ina sang imo adlaw-adlaw nga routine ang pagpangamuyo Pisces. Kag subong nga adlaw tinguhaan mo man nga ma-organize ang tanan, para nga mangin maayo plastado ang tanan. Pisces, 19, 33, 46, kag 14. Satin white is your lucky color. Aries, mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Ay magkapahalipay si mo karon nga adlaw mga ordinaryo lang mga bagay, happy ka na iya at ika nami no kag maangkon mo ang imo iya ginahandom nga relasyon. Maswati mo naman nga mga numero 16, 45, 36 kag 28. Shocking pink is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 tubtub Mayo 20. Ang pagpanghikay o kon ang pagkomento bala sa imo isig kapareho, abi mo ma-experiensyahan mo man na again mo gidina kun hindi mo paguntatan ang ginahimo mo Taurus. Abi ang ginahimo mo nga na kung pwedeng kaugalingon mo, disiplina ka, hindi na siya nami. Taurus, 15, 31, 27, kag Jesse 8, mga masuwati ninyo nga mga numero crimson red is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Magkaangkon sang maayo nga feedback inang imo iya ginatanyag dira. Kung ano man inang imo produkto, makabaton ina sang maayo iya nga feedback para sa imo. Gani, hindi ka matingala kung magadamo ang mga komento kag mga order sina sa imo. Okay. Gemini, mga masuwati mga numero 53, 36, 31 kag 13. Dollar green is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Maayugid ang life mo. Mo nang na-experience mo karon nga adlaw. Nga do ka nami lang iyas ang kabuhi mo karon nga adlaw. Kinanglan mangin practical ka man permi sa imo mga desisyon. Pero hambal sang imo horoscope, kinahanglan mo man ang maghalong paamo ka na. Maswart maghalong sa ang imo bala health halungan mo ha. Maswati mo nga mga numero 32, 49, 26 kag 15. Crimson red is your lucky color. Yes, padayon Tita Wilma. Padayuno neto ng mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope Leo na kita. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Abaw. Kanami Leo, kay nga mga posibilidades sa imo kabuhi. Very open para sa imo, para ma-attract mo man ang kadalagan. Basta, kung may transaksyon ikaw dira, hindi mo lang pag-i-compromise. 47, 11, 15, kag 6, mga maswerte mga numero, jade green is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman ay gusto 23, tubtub Setyembre 23. Mangin ideal ang imo sini body weight. Nami gid man kinahanglan ang imo BMI na body mass index mo, ideal para sa imo edad, para nga nami imo matyagan mag-antenan, di ba? Pero Virgo, since nga medyo mabulubog at ikaw, mutsi nga medyo dako-dako ikaw, tinguhaan mo gid nga mangin consistent ka sa ginahimo mo subo nga pagpabalhas para nga mag-lose weight ka. Just 6, 23, 36, kag 7, mga maswerte mo nga numero. Electric blue is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Do ka nami isang life mo kay do ka hamungaya. Do ka damo gid blessing na ang mga grasya nga nga mabayton mo hindi mo gid pag-uyangan na. Hindi mo gid pag-uyangan. Kung nagapanahor ikaw untata. Paamo ka na bala untata.
Kay kung hindi mo ina pag-untatan, madula gid ang mga maayo nga mga grasya nga nagaabot sa imo. Tanan gid. Suno sa imo horoscope. Maswati mo nga mga numero 21, 15, 26, kag 12. Emerald Green is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio amo ini mga nita Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Ha, Scorpio? Wow, may ara ka surprise visitor nga magakadto dire sa imo ginatrabahoan kung sa inyo balay. Kag do makibot kay ti surprise tawi mo di ba? Na. Nang mga surprise visitor mo ina amo ina sila mangin gabay mo sa imo pagpanglakaton, sa imo journey. Sa imo journey nga ginpili, ano bala ina na sila ang mangin gabay mo. Mga maswati mo nga mga numero 56, 16, 22, kag 45. Sky blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, yes, sa mga Sagittarius, amoy ni mga netaw Nobyembre 23, tubtub, Disyembre 21. Mga Sagittarius, makabugtaw ikaw or kamo sa kamaturan, sa realidad, kaya kung kaisa dapat maghinay-hinay man. Maghinay-hinay lang para wala ikaw sang hinulsulan sa ulihi. Gets mo? Yes. Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarian, 23, 22, 45, kag 38. Magenta red is your lucky color. Yes, mga Capricorn naman. Mga Capricorn, mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Maangkon mo Capricorn ang ginahando mo nga oportunidad nga anong ginahando mo nga oportunidad gidyaw. Kay nga paano mo maangkon ina tungod nga may ara iyang magabulig sa imo nga tampan nga klase sang tao. Okay? Maswerte mo naman nga mga numero 31, 43, 18, kag 50. Gidya. Capricorn, mga maswati ninyo nga mga numero mustard yellow. So, ina ang kabugusan sa aton mga tag sa zodiac sign para sa aton tag sa horoscope karon iya nga adlaw Lunes, Enero 31, tuig 2022. In Punto Les Tres, Action Radio Philippine Standard Time, ay na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid no? Salamat gid kag mayong hapon anay dira kay Grace Mary kag Leobert Santillan dira sa may Purok Pine Tree sa may Barangay Bata. Mayong hapon lang da, ma. Kag dira man sa Hub Street sa Purok Magbinuligay sa inyo tanan dira. May damo gid nga salamat. Kay Melba Bergantin kag kay Dario ara sila sa may Silay. Salamat man sa inyo ha. Mayong hapon lang dira. Kag kay Tatay Avelino kag Sandra Tiglay dira sa my Phase 1 sa Country Home. Salamat gid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag ka sa Bet Store and bebe salamat gid kag kay Manang Perla kag kay Inday May. Anay ka kami ari kung di bala na basahan, no?
Si Inday Ching Borromeo, bas masiling siya nga, wag ignore ko lang balag iya message. Kaya pamangkot siya, ask lang ko tani, no need na ang RT-PCR test sa mga travelers sa sa Manila. Tiko negative ka man lang niya, the fully vaccinated, basta may negative RT-PCR test, may aragid, kaya nga, pata sa, may alert level, pata diri nga daan, no? Klaron, i-message talang ka Inday Ching, iklaruhon ko gid ina para nga sigurado kay kabudlay mag-travel nga nagasalig ikaw nga sigurado pag abot gali indi mamuyayaw pa ikaw sina di bala okay na alas 3 na hindi Wilma Cabarles ada man siya mayong hapon lang da alas 3 na si Tita Wilma magapaalam sa itong pagpangilagad sa sininga hapon. Ang ito naman Bible verse of the day nga bilin sa inyo alin sa 1 John chapter 5 verse 15. And if we know that He hears us, whatever He asks, we know that we have what we ask of Him. Salamat sa inyo and happy Monday! Buwas na naman kita mag-update. Stand by na sa watahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.